Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Trentayuno tanan ka mga balay ang nahalitan sa sunog na nagluntad sa Barangay 10 sa Bacolod City kainasang aga. Kabahin sa mga nasunog, ang balay sang 8 ka tuig nga bata nga naga-celebrate sang iyang birthday subong nga adlaw. May report si Nico Delfin. Ang lola nga si Asuncion Rolanya nagahilibion kay upod sa natupok niya nga balay ang tanan nila nga mga pagkabutang pati ng isa ka sako nga bugas nga bag-o lang nila bakal. Istorya niya, nagaluto siya sang spaghetti para sa kadlawan sang iya apo sang makita ng kalayo nga amat-amat nga nagatupok sa mga pulian sang iya mga kaingod balay. Yun yung kulor, hindi na nagalin man. Hindi ka gamuyong ang hangin, balaga mo daw. Kalibot. Kanya duga na to, may ito mga gamit. Why ito? Ang gusto sa bugas ito, pag-apon, pero ito yung bakal. Wish mo para sa apo mo? Ano lang yung makatwa na kami material sa dyan. Mga balay lang kami, kidamay lang lang. Diba, ay gino po. Isang ilabalay sa 31 ka mga balay nga nahalitan sa nagluntad ng sunog sa Purok Magtiayon, Barangay 10 sa Bacolod kainasang aga. Nagahilibion man ang sidewalk vendor nga si Jenny Arosa sang maabtan nga wala na ang ilabalay. Wala sang tawo ang ilabalay sa magluntad ng sunog pero ginsiling niya nga nakakas nilang tanan nga mga appliances sa salaksakan antes pa man sila nagbiya sa ilabalay. Kami gina-off na yan mo ng sweat siya kag ang may tubig kami gina-off ko man ang tubig mo. Why gid ka mo gali nang may nalawas? Why gid kaya kadabot namon pud namon balay. Pangayo na namon nga tani makapatindog lang ani sang bag-o namon nga balay. Para may pasilungan ang kami. Madasig nga naglaptang kalayo sa mga pamalay, nga himo sa madasig masunog nga mga pagkabutang, kadamaan sa mga bumbero, nagtabok pa sa sapa para lang matap na ang kalayo. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi ang mabudlay nga alagyan, kag ang mabaskong nga dapyas sang hangin, ang nagatag sa ilas ang kabudlayan antes mapalong ang kalayo. Hindi pa man mapatod kundi naghalin ang kalayo kag kun anong gintunaan sang sunog. Nag-raise kita sang alarm 11:56 sa third alarm. So all available units so gintagawa ka may determination na sa urgent as to the cause and investigation patagihapon. 21 tanan ka mga balay ang totally destroyed samtang napulo pang partially damaged sa sunog. Kaina nagpadulong man sa mga nasunugan si Mayor Albi Benitez upod kay punong barangay Melvin Bravo kag nagpasalig sang ayuda para sa mga nahalitan sang sunog. Ang mga pamilya nga nawadaan sang puluyan ang temporaryo anay nga magatiner sa base center. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.